Sa mga balita nasyonal, COVID-19 cases sa mga kabataan nga edad 2 ka tuig panubo nagadamo. ETI nagtukod sa komitiba nga naga-standardize sa pagluto sang adobo kay iban pang pagkaon sang Pinoy. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 13, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Okay, mga aga na sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, mga aga Aksyon Doors. Good morning, Action Boy! Kag sa aton mga ka-aksyon, happy Tuesday! Yes, mga happy ka-aksyon. Tuesday. Sa mga nag-monitor sa Facebook, good morning. No? Sige. Si Masi Tofago, good morning dira sa imo. Alex Montesa, may aga man. Sa ginagreet niya sila ni Ma'am Vanessa Mayo, si Doc Matt Mayo, sa kay Mrs. Alvarez ng Barangay Tangob, kay Ma'am Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona, kag dira sa mga pamilya de Alagdon bala sa Don Salvador Benedicto. No? Good morning dira sa inyo. Good morning man kay John Vicente. Of course, kinagreet niya ang iyang family dira sa Himamaylan City sa Barangay Carabalan. Family Vicente from John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Kay Sir Milili Oligo, nag-message man siya, good morning. Kay sa MM's Bunny Cafe, gali, kay Kagawad, Monet and Timay and Monet Lobaton sang Silay. Good morning sa inyo. Kay Emmy Esmeralda Dulido, good morning man. May lang nga pagpamati dira sa imo. Kay Miss Chona Cordero, good morning. Kay Ma'am Van, nagalantaw man, and of course, Doc Mayo, magandang hapon. Char, nagtagalog. Maayong hapon dira sa inyo. Magandang hapon. Tagalog. Good afternoon. Dira sa Minnesota. Sir Milili Oligo, good morning man. Ay, Sir Milili Oligo, kag kay Sir Noel Amar, good morning, good. May lang nga pagpamati. Sige. Kag of course, kay Kagawad, Milagros Alir, good morning sa imo. Sir Leo Talaban, dra sa Mayla Castellana, see you soon, basi pala makalagaw-lagaw kita. Sana. Si Action Pride kaga, Action Boy, nagpakanlaon. Ay, gali ka? Yeah, bigyan nga kay, di ba, kabayang iya nga tingog, doga, sakit iya tutunlan. So, may ipakanlaon, tani ba si mong pawan. Siguro nakasimot, siguro sang hangin gikan sa bulkan. Sa super. Kag naong pawan, siya tisubong, nag-ara na siya nag-duty. Ay, gali ka? Sige. Amo na sa sekreto na? Amo na iya. Ang bayan na pawan siya kuno, tisubong nagbalik na siya duty. Timo, guro lain man niya Basi, ang mga payo sa sakit sa imo tutunlan niya, butan tabi, mga red envelope. Ay na? Oo, tapos ipasa mo pandayin sa ako ng red envelope. Tapos ipasa para mag-ayo man imo tutunlan. nga nagabatsyag sang kapait. Kalain. Yes. And of course, Action Boy, good morning sa tanan nga members ng Energy Fans Club nga maukod gid nga supporter. Supporter kaga listener. Si Christine Green nagdaog li kagapo, no? Ano pila to gindaogan niya? 300 pesos. Wow. Tema, gym lang talantaw ka na naka 300. Kaya nag-enjoy ka na lang taw or pamati, naka 300 ka pa. Ninita Ramirez Tumimbang, good morning gid sa inyo. Kamusta kamo dra mga ka-aksyon? I hope okay gid ka mo na. Kaya syempre, sa gyapon medyo at least ang syudad sa Bacolod, Action Boy, doon nagnubo-nubo man yung cases tadi, no? Pero kagapon ang Negros Occidental, nanguna sila ya. Sige lang amo gina. Bulus-bulus. Naka-schedule siguro.
Pero keep safe kita gyapon mga ka-aksyon na. Matamat lang kay 16 million man ka doses ang vaccine ang maabot sa bunga bulan. Eh basi pa lang maka-avail na ta. Diri sa Pilipinas. Oh, gani man. Yes, oo. Hinaon na siya. Ang order pala sa Bacolod, mo nga paabot ko ang AstraZeneca kay matalaktapan ing tanan. Yes, sige lang Ubos ni bakuna, ang gusto mo pa bakuna. Yes. July kag August maabot Aksyon Boy mong. So Yes, praying gid Aksyon Boy nga makaangkon kita sang merrier nga Christmas. Correct. Diba? Makakulong ka sa claiming party na kita. Yes. Sige. Di ka na to dampe? Kay Miss Jinky Dialagdon, abi. Sige. Good morning. Sige, go Aksyon Boy. Ikaw naman. Good morning ko no kay Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Melili Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, kag Dennis Richard Tibor Roma. No? Good morning dira sa imo. Sa kay Sally De Sousa, good morning man. Kag kay yes, dira sa kay Virgie Ligaspi Coloso. Good morning. Kag kay Jean Buarom, Teresa Lilaha Kayaw, Maing Agaman. Sa iladira ni Ma'am Luing Melos, bala, good morning. Kag ni Teacher Romela Ilustre Arevalo, Maing Aga dira sa inyo. Good morning, kid. Kag daugid gapon timo no? Nagdaogi kagapon ang Milwaukee Mayo ka Bucks. magpakot sang Diba? Bako gapon, bako feeling ko madaog subong box. Ayan eh, man daw ang feeling mo guro daw, pwede mapustaan da. Madaw, tabi ka ng feeling ni Sige lang kay Action Doors. sa Thursday, sa game 4 na no? Game 4 na. Thursday ha, hindi kita Wednesday, Thursday kita. Thursday. Sa kay Cory Vidaha dira, maayong aga. Sa kay Durong Regine, ga-monitor man adlaw-adlaw diri sa aton. No? Salamat gid Durong. Be, tanaw ko si Durong ni abi ko na okay. Taga Kabankalan gali ni siya. Sige. Standby mga kaaksyon sa aton mga balita lokal. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Dismayado ang power watch sa sud-asud ng unscheduled power interruptions ng Central Negros Electric Cooperative. Sunog kay Winnie Sancho ang power watch, hangkat karon sa nagadumala sa Sineco, nga ipatag sa mga konsumidor ang matuod nga rason sa likod sa mga power interruption sa mga lugar nga sakop sang Sineco. Dunga man ni Sancho ang kapaslawan sang Sineco nga mahatag ang nagakaigo nga serbisyo, ang nagapatimaan man sang inefficiency sa nagadumala sa Sineco. Ginahangkat man ni Sancho ang Sineco nga magpatigan sa tikang agud mapatag sa publiko ang rason sa likod sang kakulang nga serbisyo sa publiko. Naglabot sa 328 ka mga person deprived of liberty o kon PDL ang yara sa custodial facilities sa Napulo ka police station sa syudad sang Bacolod. Resulta ini sa ulauntat nga police operation labi na sa illegal gambling, drugs kag wanted persons. Ginarisguhan sa iban nga hepe nga mabutang sa guwat sang presohan ng iban nga PDL nga nakaposa sa malikawan ang pagginutok sa custodial facility. Base sa record, nagapanguna ang Police Station 2 nga may 68 ka PDLs ginsundan sa Police Station 1, 59, Police Station 4, 38, Police Station 8, 34, kag Police Station 6, 26. Liwat na nagpadala sa sulat ang Bacolod City Police Office sa Police Regional Office 6 para ipadangat ang problema sa kagutok sa mga custodial facility diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operations Chief sa Bacolod City Police Office, personal niya nakita ang kagutok sang custodial facility sa mga police stations nga ginapandangan sang person deprived of liberty. Ginakabalakan ni Liada ay kayong lawas sa mga PDL nga may mga balatian pareho sang high blood kag tuberculosis o kon TB. So kay Liada hindi magbato ng Bureau of Jail Management and Penology sa ila PDL bangod sa ila concern sa COVID-19. Nagapati si Liada ngayon panahon para istoryahan sa PNP kag BJMP sa Region 6 ang problema bangod ako ang posibilidad nga magalala pang sitwasyon sa mga PDL nga yara karon sa mga custodial facilities sa mga police station. Invoice na namin sa among mga weekly meeting.
nakapadala na kita sa letter dito sa region. Okay. Na istorya sila tani sa regional office ng BGMP. Kasi ang patakaran sa BGMP sa Subong, duwa lang ka priso ang iakomoda nila taga station. Nadugang balita lokal, nadugangan sa 448 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 74,540. Nadugangan ang probinsya sa Negros Occidental sang 120, ginasundan sa Iloilo Province nga 116, Iloilo City 76, Aklan 71, Bacolod City 60 kag Antique 5. Samtang 471 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 60,434 kag 43 ang bago nga napatay nga nagdala naman sa kabilugan nga 1,696. Ang Western Visayas may 11,389 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa ibang banaton nga balita lokal, patay ang isa ka 40 anyos nga lalaki matapos ginbuno mga alas 9 takna sang gabi sa tung Hulyo 11 sa Purok 4, Barangay Libakaw, siyudad sa Himamaylan. Ang biktima ginkilala kay Roberto Cagayan, samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Vicente Ambata, 53 anyos, lunsay nagapuyo sa mga lugar. Suno kay Himamaylan PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Arturo Margallo, ginaligar na kainom ang biktima sa napadalo sa grupo ni Ambata nga nagainuman sa kilid sa dalan. Duwa pa ni Margallo, naglalisay ang duha tubto ginbuno ni Ambata si Cagayan gamit ang double blade. Ginagaw padala si Cagayan sa Governor Valeriano Gatuslao Memorial Hospital sa siyudad sa Himamaylan apang gindeklarar nga dead on arrival. Nakapalagyo naman si Ambata matapos nahimo ang amo nga krimen. Hindi na tabo ang ni suspect kagang iya nga mga barkada o mga friends niya nagainom. So nagabot man yung biktima na nakainom-inuman. Kag nag-istorya sila madali. Kag during sa ilang pag-istoryahan ay may argument niya tabo o lalisay. Ang kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Arturo Margallo sa Himamaylan Police Station. Ginbuno samtang nagakatulog ang isa ka lalaki sa Sitio Bayongbong, Barangay Tabunak, Banwasang Toboso, malas 5 ang sang aga sa tuadlaw sang Domingo. Ang biktima ang ginkilala kay Jury Gabriel, may asawa, samtang suspect ang ginkilala man kay Ernesto Gabriel Jr. Soltero, tanan na legal ang edad kag lunsay nagapuyo sa mga barangay. Sa investigasyon sang Toboso PNP, nagakatulog si Jury sang gulpi ang ginsulod ni Ernesto sa iya pulian kag ginbuno igo sa nawala nga bahin sang lawas. Nagpalagyo ang suspect matapos ang krimen, samtang padayon pag-imbestigahan ang motibo sang pagpangbuno. COVID-19 cases sa mga kabataan ng edad 2 ka tuig panubo nagadamo. Samtang DTI nagtukod sa komitiba nga nag-standardize sa pagluto sa mga pagkaon nga Pinoy. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagsa
Okay. Good morning dira sa kay amigo naton Michael June Season. Dira sa may Purok Brotherhood Barangay Sumag, Bacolod City. Ara na Action Doors, sure ka? Okay. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning sa liwat. Kay Ameng Cornato Valencia. Aha. Sige, check ko din sa akon be. Kay Action Boy, pero ang naka-live tagyapon sa isa ta ka Facebook. hindi So ta. sa Balita Morning Edition karon i-live ni Action El Rey. Okay. Sige, karon pa. Yay! Yes, naaton live tips sa official. Okay. Okay? Okay, very So good, karon very sa good. Alas 7 dito naman ta sa aton nga official Facebook page. Correct man, Sir El Rey? Kita mo? Kamo na ba? Ara. Kita mo ka na balik na. Aha, sige. Sige, go lang, Dr. Balo Boy. ka ang iba naton nga mag-action, hindi sila ka kunway bala notification, hindi sila ka tultol. Yes, no? Sir El Rey. Send ko si mo bala. Yes, send ko si mo. Kag dira kay Ana Sinoro, may agaman sa imo. Sa kay Susan Jaime Allen, good morning dira sa may Houston, Texas. Kag kay silang makakita tanan ni karon sa no. Paano mo nabalaan Action Doors? Ako, paya, ano pang sikreto? Ngulo ko na bala. Charotaryo. Kaya makita ko na daw nga live. Pwede na mapinag. Okay. Ay, nakaka-touch. Sige, karon Sa mga taga-barangay Pandanon, Bala DSB, sa pamilya dira ni Ma'am Jinky de Alagdon, good morning sa inyo. Kag sa ila ni Alma Oligon, Sirela Samara Aguilion, kay Mikey Montilla, Bon Becos, kag Melanie Rion, good morning dira sa inyo, no? Mga friendship ini ni kuan ni Jinky. Ining si Friendship goals. Yes, ining si Bon Becos ni taga kuan ni siya, taga Canada. Ining migata ni si Mikey Montilla. Taga diri na diya, taga Isabela ni saya. Good morning dira sa inyo, no? Yes. Kag, of course, Action Boy sa mga taga-Alagad Radio. Oo. Kag taga-Banwas ng Inubaan. Ng Good mga morning, oo. supporters. Ang Alagad Radio dira, Supporters. si Gabong kuno kuan mo da ang imo nga tingog to, si Gabong gidya ambal ni Aksyon ni Eric Tenerife, no? Abi, matry ta to, Matry. kadto tabi nga, ano bi, kung gasigabong. Gani man. Ang tawon tabi, no? Kay Angel Grace sa Panhilason, maayong aga man dira sa imo sa Japan, Narita, Japan. Kay Florencia Villacampa, watching live sa La Union. Kay Dads Aberia, maayong aga man, Barangay Sumag, ini siya nagamonitor si Dads Aberia. Di ka nadampi ka pangapi, Dads. Kay Susan Gonzales, maayong aga man sa imo. Si Boy, do wala ta na nakita aton friendship nga si, Rochelle Evangelista. Basi Do wala siya. Basi liga ginakawatan lang iya nga Tiyanggi. baligyan. Basi subong cellphone niya Oo. nagkawat. Oo, no? Ay kalai. Maka- Abi hapitan ko siya karon be magano tabi mag Natulala out tabo- ko be. Oo. Basi bala wala na siya bala cellphone how. Kasi ano Kay natulala dalon ko mo cellphone kay yatag siya. Ang akong cellphone. Ang imong cellphone. Ang akong cellphone. Nani, Correct no? man. Nani isang imong kanami sa imong suggestment. So just Kailin. Siyempre, ang mga dapat. Diba? Kay Ronald Vicera, good morning man. Grabe, itong mga listeners, sa boy, San mga Agustin. ara, sila sa La Union, San Agustin Romblon, grabe no, mga taga, mga Negrosanon or Bacolodnon. Yes, oo. Dito naga-work or dito na naga-tiner subong. Nagdito na migrate. Bumigrate. Kasi mga muna sila, mga taga Negros muna sila. Nga dito na sila nag-tiner, no? Sa kay Franklin Tilohio, may agaman sa imo. Si
Si ano pangita ko man si Maria Rivera Murayama. Tinagdulong ko to siya kids sa school. Balo ka naman niya kung wala siya Kid lang, monitor. Sa kid lang Kid gali. lang. Dugagan ko pa ya isa. Kaya isayari na diya sa Bacolod yan. Oo, ito galing nag-graduate, no? So, nagligan niya bulan. Oo, ito nag-virtual graduation. Nakakita ka sa virtual graduation? Nakikita ka na? Kita lang ko sa mga screenshot nila nga pero in fairness, congratulations sa mga nag-graduate Aksyon Boy. Kakuha ka man guro, no? Galing, kakuha ka man, marcha-marcha man. Ang sila, Wala. Agalantaw lang. Ginalawag lang. Te sila galantaw lang man. Pero may nakita ko yung graduation sa isa ka high school nga school diri sa Bacolod. Nga ano sila yado ka drive-thru. May salakyan, tapos ko ng diploma. Dito pa picture sa sulod sa Pirti maning drive-thru graduation. Grabe, naging niya subong Aksyon Boy, no? Very, COVID, no? Pirti gid ang halik da sa ato. Namak mo Yes, yang bala. balo ka, ang graduation is one of the best moment kag memories sa imo nga kabuhi Yes, mo. Aksyon Boy. Kadumdum ka pag graduate mo sa high school. We are so lucky, Aksyon Boy, nga naka-experience sa sirang bagay. Sige lang, akay ko na sa mga nag-graduate elementary, miyara pa, miyara pa high school. Sa high school nyo, kaya na COVID. Okay. Katila ko sa una, duduma ko sa graduation namon wala sa high school. Nga, kundi, ari kami sa section 1, siyempre maglawagay na una section 1. Nakapulit ako sa balay, nakapanyapon ako, ay pa matapos lawagay ito sa iba niya. Araw-araw. Kaya daw mo section. Ay, kalay. Ata. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time last size 29 detalye na sang balita nasyonal ginpalayag sang Department of Health nga nagadamo ang COVID-19 cases sa mga kabataan nga nagaedad 2 ka tuig panumo. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang mga nagaedad 0 tubtub 19 anyos ang nalaki pa sa pediatric group. Dugang pa ginatunan pa sa karon sa mga eksperto kung nga nagadamo ang kaso sa COVID-19 sa among AIDS group. Magimo mga tubang sa pinalidad ang mga doktor nga nagahatag sang extra doses ng COVID-19 vaccines sa mga pasyente. Sunod sa Department of Health o DOH, wala pa nila maprobahan ang paggamit o paghatag sa mga booster shots kag pag-impon sa mga bakuna. Naibaluan ginpahayag ni San Juan Representative Ronaldo Zamora nga nakabaton siya sa 4 ka doses ng COVID-19 vaccine matapos ginpahayag sa iya doktor nga may immunodeficient ini kag kinahanglan sang extra nga proteksyon batok sa virus. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala sila napabalo angot sini bangod wala pa ginarekomenda sa ahensya ang pag-impon sa mga bakuna bangod wala pa may baluan kung safe kag effective ang nasambit nga tikang. Nadumduman sa tung Mayo ginpahayag sa nga Department of Science and Technology nga umpisahan nila ang
ang pagtuon sa epekto sa mga tao kung duha ang nagkalain-lain nga bakuna ang ila mabaton. Suportado naman sa Department of Health ang estratehiya sa pila ka lokal nga gobyerno nga patapikan sang vaccination stickers ang mga balay o kung establishmento nga magapuyo ang mga fully vaccinated na kontra sa COVID-19. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kung isa ini sa estratehiya sa mga lokal nga gobyerno sa bakuna, wala siya sa nakita nga sa isang diskriminasyon. Una na nga nagpatuman sang style nga ini ang lokal nga gobyerno sang Mandaluyong. Nagtukod ang Department of Trade and Industries ang Committee on Filipino Dishes nga magadihon sa Philippine National Standards sa masikat nga pagkaon sang Pinoy kaangay sang adobo, sinigang, lechon, sisig kag madamong iban pa. Ginabugusan ng komitiba sa mga chef kay iban pa nga personalidad sa patag sa food manufacturing, processing kag food technology. Bangod sa lain-lain nga pamaagi sa pagluto sa manasambit nga sudan sa mga food writer, blogger, vlogger, gusto sang komitiba nga standardize ang cooking techniques sini. Tuyo man sang standardization sa pagluto sang adobo nga mapabili ng identity sa kultura nga Pinoy sa pihak sa mga makabag-o nga sekreto sa pagluto sini. Ginboltedahan sa masenador ang Department of Budget and Management bangod sa parang nga pagpangipit sa pondo para sa mga proyekto nga yara sa dalong sa General Appropriations Act of 2021 nga makabulig sa pagsanyog sa ekonomiya bangod sa panghali akong hakalitan sa COVID-19. Ginabulbanta 160 bilyones pesos sang naglain-lain nga proyekto ang gilakip sa institutional amendments nga ginbutang sa national budget ang ma-expire sa Disyembre 31 o kung masubra anong kabulan na lamang ang nabilin ang nasambit nga proyekto ang gibutangan sang labels ng DBM nga for later release ang akong FLR nga Botsilingon ang item ang mahimo lamang ipagawa sa tiyon nga tugutan ni Presidente Rodrigo Duterte o kung Budget Secretary Wendell Avisado. Pagahatagan sa pamunuan sa Philippine Air Force kung PAF asang training sa search and rescue ang mga sibilyan nga gilayon nagresponde sa natabo nga pagugpaas ang C-130 sa Patikul, Sulu. Sunod kay Tactical Operations Wing Western Mindanao Commander Colonel Dennis Estrella, tuyo sini nga matagan sang pormal nga ihibalo ang mga sibilyan nga una nagresponde sa mga soldado nga naipit sa C-130 incident. Ang nasambit nga training ang kabakin sa pagpasalamat sa pamunuan sa PAF sa tuyo sang Commanding General sini nga si Lieutenant General Allen Paredes nga mabuligan kag mas mapayo ang kabuhi sa mga residente nga gilayon nagresponde. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa aton mga ka-aksyon, Standby na sa Aksyon Report, second portion of Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod kapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Ato Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,